Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagpasira sa masobra isa ka gatos ka mga water refilling stations kag napulo ka mga commercial establishments nga wala sa mga business permit ang natalan ang ipatuman sa syudad sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Ginbalikan kag inspection kaina sang katapos ang City Legal Office Enforcement Unit ang mga water refilling stations sa Barangay Villamonte nga sa suwong wala pa sang business permit. Nagligad pa nga Oktubre sang nag-issue sang notice of closure ang City Legal Office batok sa masobra isa ka gatos nga water refilling station. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. magluwa sa mga tubigan may napulo pa ka mga commercial establishment nga ilaman o sisaon antes pa man ang natalana nga pagpasira. Hindi na kami actually maghatag notices of closure kay kundi nakahatag na kami sa nagligat to. Hindi namin waigid sila na paano magkuha business permit ano lagi namon sila for closure na gid. May iba nagasiling on process ang permit. Anong matabo? Ang iba na on process, inason na mag-closure kami, maupod na ni ang business and licensing. Kiti, kung nag-process kit sila, kay balaan man na on record mo, hindi lang sumong yung mambal ka on process, biskan way ka process. Nagligad lang at tuig, sanggin pang usisa sang katapos ang Environmental Sanitation Division sang City Health Office, ang 276 ka mga water refilling station, tugas ang pagsaka sang kaso sang kolera nga naglabot na sa 27. Nagmando naman si Mayor Albi Benitez nga ipasiradaan ang mga negosyo nga tubtob karon wala nagaproseso sang ila business permit. Kung wala sila mga requirements, pasara sila. Matapos ang ginapatuman nga inspection, ginsiling maniting nga masunod nila nga ipatuman ang closure order. Samtang, ginextend naman sang syudad tubtob Pebrero 15 ang Business One-Stop Shop sa Ayala Mall Capital Central agod makakuha kag makarinu sang permit ang mga naganegosyo sa syudad. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.